komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga ganaman sa aton ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Sabado na kita. O diri na kita sa Pebrero 8, tuig 2020 presentation. Aksyon Hotline! With Aksyon, Henry Espulgar sa technical side. Backup tag karon nga aga sa Aksyon, Dorel Cabato, kag-aksyon, Elry Dutilios. Ako naman Aksyon, Tayhopon checking in. Diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ginaabi-abi manaton ng aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Salamat sa inyo sa mga nagasunod paagi sa YouTube. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag kag subong kung wala kaya internet connection, wala kasang Facebook account sa mga nagamonitor sa ila sining nga mga transistor radio, sa ila sining nga mga karaoke dira, or sa ila mga dalagko monitor sila pulian. Good day sa inyo sini tanan-tanan. Aksyon Hotline! Kung hindi ka mo magkapadala sa inyong mga mensahe bangod wala sang internet connection sa inyo na, why ka mo Facebook account, hindi ka mo magkapadala sa chatroom, worry no more, pwede ninyo na ipadala. Pagi sa aton sining at text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline! Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangaragad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ano ang madalag ko naton nga mga headlines karon nga aga? Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa mga preventive measures nga ginahimo o ginapatigayon sang mga LGUs sa aton diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod, epekto sa mga o sanay sa mga negosyante aton hibaloon. Man kundi gindesisyonan iya sang gintukod nga task force halimbawa diri sa Metro Bacolod no nga kinahanglan ang mga nagapanag-iya sang hotel, ang mga nagapanag-iya sining mga commercial establishment nga damo balang nagakadto no nga mga bisita dira, gina-require sila nga dapat maghimo sang mga tikang. Nung agud nga malikawan, ngati kung mayara sila halimbawa sa mga guest kapin pagid, mga foreigners o kung mga nagkadto diri sa Bacolod, kinanglan gid nila no nga checkar, magkuha sa mga history kag kinanglan usisaon ang ila sining nga mga guest nga nagakadto diri sa Bacolod. Hindi ayhan ini na magaresulta sang dugang pagin nga burden o kon basi may mainsulto dira or may problema no nga mga commercial establishment kabin pa ining mga hotel nga nagabaton sang guest. Mag-update man karon sa
monitoring sa mga patients under investigation diriya sa bahin sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Mayara na bala no sang pinaka-latest karon nga ginpagwa nga medical examination result halin dito sa Metro Manila. Nagalaom kita nga kuntani manginegatibo lamang ang resulta sang examination. Sa headline number 2, ibaloon ta karon sa pamunuan sa Bacolod City Police Office. Matapos nga ginkakas sa pwesto bilang deputy officer dira sa bahin sa BCPO, ang isa sa magkontrobersyal nga PNP official nga si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido from Bacolod, inisya ginsaylo na dito sa Campo Crame. Now, sinong igabulos dira sa BCPO, hindi lang bilang deputy for operation, kundi ang magpamuno sa bahin sang Drug Enforcement Unit. Sino naman ay ang ibutang dira ni Police Colonel Henry Binyas. No, inaaton karon hibalon. Bangod sa pagkakas sa kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido, ano ay ang epekto sini sa mga nagapadayon abi mga sindikato nga padayon naghihimo sa illegal activities, no? Dapat bala kita malipay sini nga Bacolod non, dapat man bala magkalipay diri ang pilapag ka mga nagapadayon sa hindi amo o kung nagahimo gyapon sang illegal. Ina ang aton ni baloon karon sa nagkalain-lain nga sektor. Ano pa? Of course, ang parte sa DepEd balang nag-decide sila ti ipaiway lang anay no ang pagpatigayon sang Western Visayas Regional Meet bangod man sa pamahog sang coronavirus. Aside from prohibiting sa mga eskwelahan, private man ka sa public nga patigayon balasang mga kuano sa mga field trip, pati ang regional meet ginpaisol na bangod sa sining coronavirus scare. Alas 8:10 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good morning sa gihapon. Sa aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor, hindi lamang online, kundi on air. Online sa hotline. Unahon ko lang Mr. Frank Carmon on the line kay party coronavirus niyo kag mga regulasyon na ginapatuman sang task force gintukod diri syudad sa Bacolod. Sir Frank, morning. Hotline Marga. Yes, sir. Thank you so much for the time. Sir Frank, i-check ko lang sa imo, no? Kundi ang city maging create nga task force that includes a province na may mga ginahimo nga preventive measures, no? Kag mga measures nga ipasiguro, especially mga ara sa nagapanagya sa hotel, no? Nga may mga ginapabaton nga mga guest nila nga kadto dira. Sir, because of the coronavirus scare, kumusta? Anong epekto sini? Sanay ninyo sa mga negosyante? Monitoring na mong subong. Dito sa mga cancellation na tapos na foreign bookings, no? Okay. Halin China, kag Russia. Dari sa atin sa Bacolod, ang mga hotels na may cancellations na. Manila na bookings, kaya even na local na bookings na corporate accounts. Uy. Itong cancel na ibot siya no, even the corporate nga mga meetings, wala nila anay, di nila ang travel man sa ila nga para nga ang exposure sa Dubai man. No? So, tungod sini, contemplate kami, in fact na kontak na si Erlel Tubibang sa aton nga probinsya. O sweet makontak na mo siya at amo man ang siyudad. Kami tawag sa HDT nga meeting diri sa Bacolod. Okay. Doon ang hotel and restaurants, kag resorts, no, kag sila maigo sino.
kagtuluan, how do we prepare, how do we prevent? Kung may ara diri, anong buhat? So hopefully, ang DOT, DOH, o po ng atong LTOs, form sila isa ka puno, kay luyag na mo, DOH, para bala opisyal ang hambal, hindi lang sino, no? Budlay. Okay. Po, may siyang puno. So, puno na mo sila sa isa ka hotel. In fact, may isa na ka-hotel din nag-open. Kami yung ma-host, para na ma-contain o hindi tani ma-spread sa Bacolod. Tinayo kayo sang buligay dari sa aton, sa Bacolod, sa Negros. So, because kanti una bes, budlay man no, para sa mga negosyante, just like you mentioned nga, may ara sang kwanya, no, sang problema nga may mga gin-cancel na nga mga schedule, dako maniguro ang epekto sa pangkabilugan o in general sa negosyo. Dako kay nga hindi lang ang epekto ng eroplano, ang barko, truck, ang taxi, restaurant, ang resorts, damo. Kaya ito sige ko tingog ba man to ito, malin sa airport, pakadto sa bukid, malin sa baybay, pakadto sa tiyak na baybay, no, mga resort. Okay. So, do makikitutan kon maglap ka kag magdugay. So, Sir Frank, with this, supong sa inyong kuan ba, sa inyo yung sa bahin sang mga negosyante, may ara na nga schedule kita nga mag-meeting sa mga government agencies concerned parte sa inyo nga gusto matabo ni? Next week siguro, nakapuntak nga mo atong official nga si Ernel Tumimbang, doktor, kag ang city doctor man, ma-combine forces la matawag sa DOT kag DOH to form sa Esmica Forum. Hindi kami lawyer, biskan sino-sino lang ng forum kag yung DOH gid para official la statements kabut kay misinformation, diba? Akusar pag itabla. Insakto na. No? Kag, at least may ara naman kita directly kag pwede may istorya diri because number one, kuan mo, klaro, Sir Frank, nga gintukod niya intukod nila niyang task force for the purpose nga amo ni ang ma-coordinate mo sa pangkabilugan ng mga stakeholders, bla? Correct. Siguro ining task force plus kami sa business plus ang DOT region kag DOS region gid ang front team of Rosary. Para gusto na official ang statement, hindi lang ta magpatip si kansinod. Kasbong ka mo, doktor, kailangan mo scientist. Oo. Toon na, no? Perti doon. Subong damo doon nagpalupa doktor mag-explicar, bro. Pero since di kapin pagid, no, may mga patient under investigation, this Negros, nano ang sa pangkabilugan, kamo mismo nga mga negosyante, nano, ang mga travel nyo, halimbawa, may mga schedule kamo going to another place, kaysa may mga schedule man kamo out of town, may schedule kamo out of the country, nano ang ginimo ni Sir Frank? Initially, kami sa PCCI Western Visayas, supposed to be na regional meeting kami. Dito tani sa Capiz o sa Iloilo. Tasting nga mo, hold lang anay. Hindi tanay na mag-disgo sang lawas na kaya ang Capiz man. Na utod ang signal ni Sir Frank Carbon, barikanta siya. Now, ang Capiz to, di sa manimo ang dito sa Aklan, sa Boracay, kung di damo dito nagkakalad to, may tendency kung kay siya nga, ang foreigner patik damo to. Sir Frank, sorry, ginauton linya ta. Sir Frank, you were saying kina? Kami mismo, ang PCCI, supposed to ba may meeting kami, sining February, sa Tanay. Pero again, pa-hold ko, kasi ko, hindi ta na mag-risko sa natong kalawasan da, no? Skype lang or teleconference pwede man bagay kadamo na subong hindi advance ang ginatawag ng technology kapos na lang na kapos
May retrato pag gani, gambalanay ka mo. May group chat man gani. Oh, bagay. Sir Frank, anyway, thank you so much for sa update sina. Masip lang ko very quickly, ay siling ko kay istorya na kamo kay Lieutenant Colonel Joby Espinido, kay nagpaalam na di siya galio, ato na siya ginassign sa nasyonal. Wala pa kami gani ka istorya. Gani siling ko na nung tabo ng gulpiada man tuman. Reassign na siya. Anong gani? Diba siguro may importante man na siyang assignment na ngalain. Base lain naman ng assignment kay ginatag siya because I understand that even the Lieutenant Colonel si Espinido Gambal siling yati ako ya directly ang akon nga ang instruction sa akon coming from the President himself. Nga daw dito mi siya directly ga report ti siling ko nga ang presidente gusto sa presidente nga ang drug menace nga o drug menace nga reklamo sa Bacolod di masulbar. Dason kakasun mo si Espinido? Anong sabat ni Senator nga region? At yung region niya, nagambal mo lang, nag-confirm sila nga may instruction nga sa iluhon to mo. Halin sa PNP chief. Ti pero bangod sining nga naumpisa na ni Espinido, nga grabe na may mga pulong-pulong na siya gani. In fact, nag-meeting siya ang member of the City Council nagligan nga inadlaw. Sining ko tinanon lang matabo siniman. Hindi, kabalo na sila. Mas damo sila information sa aton na way tambalan. I think we know what they're doing. Salig ka na sila. I think may plano sila nga mas maayo paniguro diri sa aton sa Bacolod. No? I see. Oo. Pero at least... and gapati ka mo nga team pulista still on top of the situation kung campaign against illegal drugs sa Pagambalan. Yeah, yes. I think may ibang sila nga plano, latot-latot sa mabot nga simana, ang feeling nga mo may ara nga ibang nga plano nga mas maayo pagid para sa aton sa Bacolod or sa Cancha Negros Occidental. Okay. Sige. On that note, Sir Frank Carbon, salamat gid sa imo nga time. By the way, ang plite sa fast crop, ay kamo sir plano pa sa kaan? Partner, hindi lang ay. Lo takilid ang tanan. Gani. Tanan gawiit singawon hindi ka na bagabot may abot kay subong sige man tanaw gang intrudo kabalo ka ang Tayhopon na lang Gani. Dira kami ga bawi anay makalungin awa kami dadutay so ang pliti hindi lang anay. On that note, Sir Frank, salamat gid. Good morning. Salamat. Aksyon Hotline. Mr. Frank Carbon, ang presidente sang or ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. The number one, damo mga cancellation siling niya, damo sang pila ka mga schedule nga supposedly mga meeting or corporate meeting nga diri kuntani patigayon sa Bacolod. Now, because of the coronavirus scare, ini ang ginpostpone, ining wala gindayon. Now, ti may ara gid sang ginatawag nga epekto in terms of business, now, in terms of tourism industry. Amo ning ang rason nga masunod nga si Mana plano sang mga negosyante nga makigsugilanon sa pamunuan sang Department of Health or deriya sa mga nagauyat members ng task force kung parte sa novel coronavirus agod nga gusto nila madiscuss man nano ang ila pwede himuona. Although nga Tidri City of Bacolod may ara na sang ginpatuman nga mga regulasyon o kon mando nga ti dapat halimbawa hotel amo ning himuon mo sa mga guest mo da no do si saon gid required kamo ti mas mayo galing nga makamiting gid sila para properly guided. Kag isa lang ang huni sang tanan nga mga hotels diri sa Bacolod sa pag-approach, sa pag-entertain sang ila nga mga customer. Na partiya sa pag-transfer ni Lieutenant Colonel Joby Espinido pagkagastri sa Bacolod, siling ni Sir Frank Carbon, siling nga, way pagani kami kistorya siya to. May plano, kuntani kami siya mag-meeting, tigaling ato na siya report starting today dito sa kampo
krame. Ang pamangkot, sino'y gabulos ang BCPO? Ina ang ato ni Baloon sa pagbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan
Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:34 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gyapon sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Dugay-dugay ino sining mga greetings nga ginapadala paagi sa Facebook Live. Amo man diri sa text. No, unahon ko lang anay, we have on the line the workaholic BCPO Director. We have Colonel Attorney Henry Binias on the line. Maki-update kita kay kibot ko kapon sa balita nga gulpiada lang may order iya kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ti damo gambal sila ay kanugo now basikon minus factor is taga BCPO or basi may mayo pag gini-assign diri kag may napilian na blang BCPO nga magabulo sa iya. Online sa Hotline. Online sa Hotline. We have Colonel Henry Binias on the line. Colonel, good morning. How are you? Yes, sir. Good morning, sir. Yes, sir. Si Aksyon Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Colonel, I was wondering and in fact, damo gapon mismo na nawag sa akong sila. Uy, why nagali si Lieutenant Colonel Joby Espinido di sa Bacolod? Ano gid ang istorya sa likod? Sinisiling ko ay kung nakabalo, pero try ko nga maistorya buwas si Lieutenant, si Colonel Attorney Henry Binias para may baluan tagid. Kay ang pag-insindi ko daw sa nasyonal na galin ang order. Sir, ano exactly man ang istorya sini? Wala ko actually, sir, kabalo, sir, kung ano ang reason. As of now, sir, wala pa ako kabaton sang order nga na-relieve na si Colonel Espinido. Okay. So directly, in communication sila supposedly from the higher command dito sa national office, there should be there is supposed a communication no, nga nagapalabot sa imo the office course through sa regional office 6 nga may mando na nga muna. Yes, sir. Yes, sir. From Camp Crame, Okay. ipadala na diri sa kuan sa Region. regional office naton, then ang regional office mag-inform sa aton. Aha. Padala sang kopya. Pero as of now, wala pa kita usap may nabaton na order, sir. So until today, hindi pa naton mahambal nga sa BCPO iya officially why na dira si Lieutenant Colonel Joby Espinido daw amo na. Yes, sir. Kay bali, unless may order, that's the time maghimo kita sang administrative action. Aha. So, until today, therefore, hindi pa ikaw makaakto kung bala mangita ka na sa ibulos na si iya sa pwesto or ibutang na temporaryo because why ka pa nakabaton sa official copy? Yes, sir. Again, wala pa Inawan pa lang na, raw information pa lang na ang nabaton ko. Okay. Pero I was informed nga muna. Pero sa aton subong, wala pa kita sang kuan basi kung may ibutang ang Kamkrame o Okay, ang regional office nga magbulo sa iya. Aha. So magulat lang kita sa development, sir. But because of this information, bangod sa sining nagalagaw nga report, sir, ano ni man, minus factor ini sa imo, dara sa BCPO or welcome development ini, nano ang reaksyon mo diri man? Well,
Ang kuan ko lang, with or without Juby Espinido, nag-operate man ang BCPO. Okay. Pero nakita natin nga mas maayo kung tawag diri kung ari siya kaysa ang ngalan niya nakita natin daw damo ang nadlok sa kuan sa Okay. tawag diri. Although nga wala pa gid natin makita ang tawag diri ang accomplishment niya sa BCPO. Pero sa ngalan pa lang yung daan, may epekto na daan sa mga kuan sa mga drug personality. Oo, na. No, kay bisan pagbati pa lang gani ito sa mga iban nga mga drug personality nga nag-abot ni si Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga officially diri siya gin-assign, makita mo ginang effect bala, no? Although nga hindi man kita luyag amo na iya nga maka-create sang senaryo nga hadlukan ang tao, pero kung why ka man lang tuod sa ginahimo, hindi ka man niya madlukan kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido mo. Pero kung mag-amo nga sitwasyon, wait and see lang anay ng imo sini nga office. Pero if in case nga amo giman na sir kag officially makabaton ka within today, may ara ka na you have in mind kung sino butang tara naman liwat sa DEO kag sa imo deputy for operation if in case nga wa isang ibutang ang national kag ang regional office? Yes, actually before si Colonel Espinido nag-abot, Okay. wala man sang wala na sang official sa kanya nag-schooling man si Colonel Borromeo, correct. Nakita naton nga milyon-milyon man ang accomplishment gyapon sang CDEO naton bisan wala sang official nakita naton. So amo na lang gikuan naton kung sino lang siguro ang mag-supervise kaya naton nga mga operatiba actually kung medyo hanas na sila So a matter of guidance na lang ihatag natin sa ila kung paano sila nga mag-operate or paano sila maka-accomplish. Okay. Nakita ko naman ang kapabilidad ng mga operatiba sa Bacolod City Police. In fact, kung tanawon natin, 52 million more or less or close to 60 million gani ang accomplishments ng mga operatiba naton. So Okay. ang official lang pag-supervise mo lang na kung paano mag-motivate sa aton yung mga operatiba. Hindi man ang official ang magkuhan Hindi man ang Nga official dapat ang maging frontliner dito. mag-operate. Pero mas maayo gid kung may maayong official na mag-supervise Okay. para matagaan sa maayong nga guidance ang aton mga operatiba. Isa ba na sir nga do may positibo nga reaksyon ang ginihimo ni Lieutenant Colonel Espinido nga magpulong-pulong sa mga barangay nga siya gito kadto ga istorya, inaihan, would it be possible nga masigi ina nga activity kung wa inagidman di siya? Well, actually ginahimo man na sa mga chief of police naton. Oh, okay. Pero wala lang makuha low profile lang, wala lang Wala lang abi ma-highlight sa media. Yes sir, actually ginahimo na sa mga naton ng mga chief of police. Madamo naman sa mga pulong-pulong pero lain ang lain ang impact kung si Juby ang tawag diri ang magkuan sa pulong-pulong tungod sa ngalanan niya sa mga base sa mga previous assignments niya. So may may impact sa tao. Yes sir. Pero sa pulong-pulong ginahimo na nasang kuan sang aton nga mga hepe or even kita diri sa kuan sa BCPO pero low profile lang, wala lang sang kuan sa mga media or wala lang ang i-report nato sa regional office. Yes sir, yes sir. Now, ang isa pag in-expect naman because the other day daw may meeting to si Espinido pa sa mga city officials and the interview ko yesterday, one of the councilor nga nagambal sila nga may na-mention pa to si Espinido nga mga barangay officials nga nag-continue pa engage illegal drugs. So maybe siguro ini may mga record man nga gin-share sa imo si Sir Espinido nga even without him, ini ma-continue yung monitoring sa PNP sini nga mga barangay officials and other government employees, sir? Well, actually, more or less, ang mga target niya, pareho kami sa mga target okay. Pareho mo lang ang source namon sa sang tawag diri sang information. Pero may ara siya nga nga mga information nga halin sa outside Bacolod City o dito sa Mindanao. So amo na ginako nato yung mga personalities. Okay. Kung malocate nato ang mga contacts nila or mga network nila diri. Pero sir,
pagsulod ni Sir Espinido, di, may mga gindala di siya, ginbitbit siya ng personnel coming from regional office or dito sa last assignment niya? Wala. Ako sang monitor nga may na-assign diri nga from Mindanao or from Region 8. So, meaning, taga-BCPO man ang men nga ginagamit niya po ni Sir Espinido sa iya silinga? Yes, sir. I see. Actually, amo ganin na siling ko nga with or without officer, ang mga operatiba naton sa CDEO or even sa mga station maka-accomplish. Kay ang matter of supervision man lang na nga kung sino lang ang mag-supervise. In fact, ang accomplishment naton subong tungod na sa trabaho sa aton nga mga operatiba. A matter of motivation lang na ang naton sa ila and guidance siguro. Aha. So, finally, siguro, Colonel, ang imo mensahe sa taga Bacolod because of this development, although wipe officially ka nakabaton sa communication, and your assurance to Bacolod City sa trabaho sa aton authorities, sa kapulisan sa... Well, ang kuwan ko lang, it is very unfortunate nga muna karon ang development naton and ang kabalo ko nga damo expect nga makadeliver bitikuan si Colonel Espinido sa tawag diri sa kampanya naton sa against sa illegal drugs. But discretion isang national leadership. So wala to na lang natin ng development. Pero rest assured nga ang aton nga mga police diri sa Bacolod City agad nga nga tawag diri nga malimpyuhan sa illegal drugs ang bilog na Bacolod at gahingi ako sang bulig sang tanan. Kay hindi lang hindi masarangan sang police naton ang lang naton kundi sa na utod ang linya ni Police Colonel Attorney Henry Binias. Nabalikan ta lang siya. Final stretch na ba lang to sa aton interview. Nautod galing mensahe niya for Bacolod noon. I-check ta lang kung okay pa ang linya ni Colonel Henry Binias. Nakikabalo ko, busy ni siya sa mong... Sir, sorry, ginautod ang linya ta? Hello, sir. Nautod, sir. You were saying kay na? Hello, sir. Siling ko sa mensahe mo na lang liwat sa taga Bacolod. Kaya at least aras lang gamat pa. Again, sir, it is very unfortunate nga amo ni ang recent nga development. Pero wala kita sa mahimo kay prerogative discretion na sa national headquarters. Kabalo kita nga damo nag-expect nga makadeliver gid sang maayo si Colonel Espinido diri sa Bacolod City, especially sa kampanya ato sa illegal drugs. Pero rest assured sa tanan nga taga Bacolod, ang aton kapulisan magpabilin nga mapisan or maninguha nga masolban naton ang problema naton sa illegal drugs. So hinahingi ko ang tanan buligan naton ang aton nga kapulisan. Sige. On that note, Colonel Henry Binias, thank you so much for the time. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning, sir. Aksyon Hotline. Ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office, Colonel Attorney Henry Binias. Now, why pa officially nakabaton si Colonel Binias ang communication from National Headquarters ng PNP nga nagamando sa iya o nag-inform sa iya nga officially ginkakas na si Lieutenant Colonel Jovi Espinido ginrelieve na from his post diri sa BCPO. Ang protocol sina dapat una tani makabalo ang chief of police mo sa Bacolod City nga ginkakas na ang isa sa mga personnel mo and the official communication amo malang niyang ginahulat sang city director no kay basihan mo hindi man na pwede nga balong ka lang oy may order na day may amo ni hindi niya verbally nga amo na unless siguro kon no less than the PNP chief ang manawag sa kay Colonel Binias mabal i-relieve na siya ang akon hard copy o hard copy sang order ko will follow. Okay man aguro kung directly ang nagtawag sa imo superior mo. Pero why pa man siya nag-communicate kay Colonel Binias pero damo gina. Confirmed na sa regional office kagabi. Now sa interview diri sa Aksyon Radio nga indeed ginkakas na iya sa Bacolod si Colonel o Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Tingambal gani diri ni Colonel Binias. Siling nga bisan why with or without Espinido, siling nga ang aton mga BCPO personnel sige malang niya trabaho. Sige malang na ilas ni kampanya.
Nya no worry sa mga taga Bacolod kay sigihon ni namon ang kampanya. Pero ako yan nagapati. Number one, may aragid posible siyang puwersa. No? Ako ga, kung ang presidente nagpadala di sa iya, ga-expect ko yung ganyan president mambal, okay, sa mga taga Bacolod, okay naman kamuda, isaylo ko anay be, si Lieutenant Colonel Joe Espinido sa lain naman ng mga lugar, daway man tinimok-timok, ka mo na matabo. Di ba? Daw kayo pa man lang to, ang hambalganisang ni Espinido, singa ba pasensya, ining mga kwansiling niya, ining mga sindikato de, ang ari sa listahan ko, ginatagan ta kamo ultimatum to surrender. Why ka mo nag-surrender? Nya wala na ni. Hindi na pwedeng surrender kung magkadto ka lang sa ako na mag-surrender nga why ka bit-bit nga shabu. Aksyon Hotline. Pwede ka mag-surrender. Bit-bit ka shabu da bilang patimaan nga sinsiro ka sa pag-surrender mo. Tingaging ka kasi kaya do ko namin magka-performance siya. Ganaan kag subong ang lain nga do si Espinido pang ginakomentaryuhan kay ngaging kakasdi nga daw ginalitan nilang as if nga ginalitan niya Bacolod. Aksyon Hotline. Oh, hindi ayhan. Nga damo ang hindi makasaho di siya, kaya damo ang mabihangan. Nga mo niyang nag-cutter sa babaw to, nagambala, kakasan nyo na, kaya kadelikado. Makon mo yung gulpiada lang siya, ga-operate siya. Gasulod siya mismo sa banago sa Sibukaw to. At to, gisaya, ang bala pag ito kay Japoy to, yung Japoy, mayo kay kaplagyo ka. Nyaway pa man ni mag-aga, Japoy Hindi lahog si Espinido. Amo na siling ko, kung may aragid man, dapat eksplikar ginitani mo sa national headquarters, sino directly ang naggimo sang inisyatibo di, is this an order coming from the president? Kakakason siya? Kaya di, balang ang balto ni presidente niya, Espinido, go there in Bacolod. Oh, you have all the authority to operate against illegal drugs. Tino, huwag naging man? Ang Bacolod, tawhay naging man? Tinga nga hindi tadi madeklara ang Bacolod nga 100% ang total barangay nga drug-free. Kung huwag naging man problema sa droga. Aksyon Oh, Hotline. si Espinido ging kakas. Na huwag kita gambal nga si Espinido nagidlang makasulbar sa illegal drugs, pero tilain gito do may impact bla sa siya. Or hindi ayhan nga may araman sa mga tao nga posible nagdikit kay Espinido nga iniya mga spekulasyon, no? Meaning this is my personal perception and my perception may be right or wrong, no? Perception sa tao nga basi may puwersa nga natapakan si Espinido nga nagareklamo nga sige daw hindi na susustong ginahimo edi. Oh, yabi ka kasana na di buligi na. Take note that the mayor of Bacolod is the member and the officer of the League of City, siyang presidente. Tapos hambal ni Espinido nga siya Bulay City, ang Bacolod, tikon ikaw kung ito mag-meeting ka to sa mga League of City, sa balon, mayroon na ito hambal ni Espinido si mo, guwas TV, siya Bulay ko, no? Aksyon Hotline. Huwag ko nagambal nga mo nang nagkuhan, pero na mga perception, kag ina mga inertia, mga paino-ino sa tao, di kakita ang liga na lahat, ito nagambal pa si Espinido, may mga barangay official, pwedeng isigyo, kung hindi ni karon ini nga mga barangay officials ni kung hindi ma-operate karon kung hindi nagduda kita nga ay yan ay luming ginambal ni si Espinido nga mo ni nga why ni siya ma-operate na ano ni may tubong ni ma-operatiba na bilinde. Aksyon Hotline. Ano ay han ang mga inepekto sini bangod kung officially no kagin confirm naman nga may mando kagin relieve singkulain sunod nga bulan may announcement or next week, basibla may pagligwat, nga mando ang presidente na why ito may baluan. Pero kung maghipos kag wala sang reaksyon ng presidente, that is another thing. Anong madalom sini? Bangod bala sa pila ka puwersa, nga hindi makasaw kay Espinido, may mga dalagko bala diri, nga posible madala sa kung palawigon pang pagtiner ni Espinido, ti magatawhay naman or base ko ng pagbiya ni Espinido sa Bacolod, amo naman ang tunaan sa pagbalik sa operasyon sa mga maisog nga sindikato nga nagapasulod
sang shabu. Aksyon Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ako boss. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
Bayan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsay ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:05. Good morning lang dira kay paring Eldin Gamay Ilisan. Canada na ni siya katiner. No, pare, halong permi. Si Toto Babes Gantalaw. No, 3 others. So, pagid nonoy tahunes, sige lang sir. Bisan wala na di si Espinido, may Jack Balaan pa man. Ay, kalain! Jack Balaan ang imo sa liga na. Aksyon Hotline. Imo noon, tas tagoy na sa Jack Balaan eh. Okay. Si Manang Jean Pabilio, silinga good morning, Aksyon. Kag sa tatay na nanay ko, kay Lolo Ilik, kag kay Lola Misingda, good morning. Kay Tutong, kay Nong Peter, kay Nong Kael, no, Michael Pabilio, kay Nong Panoy, no? Good day sa inyo, regard sa inyo datanan. Aksyon Hotline. Ara man si Butchi Daday Carbulico, gamonitor man siya, no? Si Mary Jane Saludares, monitoring live from Hong Kong. Si Bini Hilyada, Sir, ari kami subong Dumaguete. Thank you, ha. Sherilyn Oro Javier, good morning. Paring Noel Zambales, siling nga prega monitor ko de. Wala na si Espinido, niya lipay naman ang mga adik, gamonitor kami dia. Oh, thank you, Gid. Paring Noel Zambales, dara sa Purok KBS, Barangay Sumag. Aksyon Hotline. Si Sir Roger Montalvo, Maninoy morning, si Muda may lang pagmonitor. Si Amorski Firms, damo ngalan, migo ko niyo. Ariel Kayanan, Pilami Bandokilio. Si Eli Goriro. Thank you, Gida. Si Rough Rider. Ano nung pagbasa? Mandraser Onairos Arzaga. Actually, ginabalis ka. Si Richard Galini, manghod ni Kwan, Toto Romer, Kasa Romer, ginabalis ka. Amik budlay, basahon sa ngalan niyo. Aksyon Hotline. Araman si Ramon in Monsing, Maninoy Ramon Borromeo. Musta ka na? Si Ernie Morales, Attorney Dan Pondevilla, Paring Martin Gonzales, araman ka monitor si Maylene Didil Villeza, Elmer John Ferrer, na Station 6 Commander da, sa kay Sir Bonilla. Good morning sa imo. Michelle Honco Valdez, nice report. My opinion dismayed much is Espinido lack of cooperation of local government. Randy Laustica, Jel Carnaso Saril. Oy, Madam Jel,
Madam Jill, regards lang dira no sa kay paring Clint Saril. Aksyon Hotline. Araman, nice one report watching from Manila. Si Richard Arzaga. Joy Archibal Landiro, Toto Eduard Ispiliogo Jr., Jose Mongcal Torilla, Gamonitor man, oy, Chay Linda Suriano, singa good morning, musta lang da? Sige, Chay Linda, halong lang permi. Aksyon Hotline. Siyempre, pakitang tao lang wala sincerity of duty. Oh. Rex Mustang Jr., JR, morning regards lang ko kay Sir Rex Noble, retired SPO for Rex Noble. Aksyon Hotline. Terry Simpronyong, Baby Heart Ko Villarnti Girao. O sige, sa Hong Kong galing ni si Michelo, gamonitor siya subong. Mississippi Campuesto Tubisi, Edgar Cubol, oy, Jean Familiaran Garde, Lotayo White Fang, grabe ngalan niya, Consorcia Diego, Dennis Artieda, Maninoy Alex Paglumutan dira sa may Palawan. Marnit John Grigas Abilida, morning man kay Kagawad Carlos Anhao, Gary Lake Manzanida Liza, sir, morning. Nelda C. Guanze, harapan si Salvador Escalante Jr. ng Mayor Sangkadis. Thank you. Dr. Zipar Gerald Kailian sa PDMPD, Richard Taldi Anasta. Toy, ari ka pa di sa Bacolod? Way ka pakbalik? Regards lang sa imo, idlaw ko'y tuto Richard Anasta. Way naging siya panapak ba? Andrea Amanda Jaime, Ken Alonsagay, Mike Maravilla. Sir Mike, Councilor, morning da. Aksyon Hotline. Ari pa, good morning, Action Art. Greet ko lang sinanay ko sa La Carlota. Gapamati gid permi sa programa mo, Action Art from EJ. God bless. Sige. Silingga mo nito, gid kami diri sa kilometra 108, patron. Bukbok Carlit Girom from Buk Moroy. Buk Moroy ko, no? I believe kapihan. Kay na pa niyo. Tuman. Ariya ka gabi pa yaw. Nga text siya kagabi pa sa program pa ni Aksyon Eric. Good day, Aksyon Art. I believe Sir Espinido will be back to finish off drug people here in our Syrian province. Siling ni 4834. Kano pa pagbalik ya kung ginaboy na to sa lain naman ng assignment? Take note nga, hindi lang niya sa aton di ang may problema. And in fact, siling ko mo to kayo may mga statement, abis Colonel Espinido man mo, ito pagambal nga lack of cooperation o lack of support. Ngalain man ang hunis ang aton nga BCPO director nga well-supported man ang mga programs. In fact, may ginassign gani nga executive assistant nga on anti-drug campaign gidi nga nagatutok para sa drug clearing operation. Ising ko na ano man, ano ginang madalom siniman? Sige, galing kay ting chimpo ko doon, hindi magtugo to. Karon pakarunan ko lang mga reaksyon dugang sa mga city officials ta para sa inyo ibalo kag update sa corona virus nga ginamonitor naton basi may mga update karon ang result sa mga medical examination nga ginapadala alin dito og ginpadala nga mga sample dito sa Metro Manila. Importante ni siya ang aton lang yang pasalamatan nga tani ang tanan-tanan nga mga patient under investigation mangin negatibo ang resulta para kampante kumpiyansa man kita subong actually hindi na masyado masyado gatig-tiyo ganay mo galibot-libot makadto sa mga mall, sa mga mataong mga lugar. Kati ang advisory, hindi ka na ito magalubilo, bisan maghalok, pangamustahanay, tingin na dumili ng dana. Di bisan ang church ka, nagambal man niya, ganagan lang anay, magkanta sang amay namon, our Father, silang hindi naman kinanglanon gimawiyatay kamuta. No? Hindi pa iway talang anay. Si paring Albert Sanz, gamonitor siya kuno, anak niya si Nelbert Sanz. Happy birthday. Today, ika-43rd birthday sa misis ni paring Chopoy Magbanwa. Ay,
si Madam Brima. Madam Brima Magbanwa, happy 34th birthday. Na? 34th birthday sa imo. Thank you, gida. Mayo lang nga pagsaulog sa imo sining birthday, upod sa imo sining pinalangga, mapisan, masaligan. Berti ba? Meg, kinsindi ka na na. Aksyon Hotline. Hindi ka lang magalang kagwa daday sa China, ha? No? Dira ka lang anay pa nago ka lang nanay, halong gid. No, kay paring Chupoy Magbanwa, dira sa may pungsod China. No? Halong ka mo da, naupod kay misis mo. Aksyon Hotline. May lang nga pag-monitor. Happy birthday again. Ayos, why na ko galing tiyempo, pero ang aton sining reminder sa aton nga mga kaaksyon, kung ang ginaistoryahan, nabi pagpabakod sa immune system, resistensya sa lawas sa muning sekreto, muning makabulig, especially pag-solve man, sa ginakabalakan natin nga pagsunod sa anuman nga balatian, mga viruses, ari makatag protection sa inyo ang produkto sang Dr. Alfred's, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A combination nga sigurado mabuligan gid nga mapamtang kag preparadong lawas ta sa anuman nga balatian. No, kabalo ka, once ka magnubo ang immune system sa lawas mo, ang resistensya, dasig kadakpon, makasulod gilayon, makapenetrate gilayon ang anuman nga balatian, even the common illness. Trangkaso, ubo, sipon, amo na pwede kasi na matapikan basta mag-down, magnubo ang imo immune system. Pabakura ina. Now, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, namin ni kay himo sa puro kag organic na produkto. Ho. Namin ipagid kayo ay sila nagkakaubsan iya sang mangosteen. No? Kaya may plantasyon mismo ang tag-iyas ng Dr. Alfred's. Nga mo ning ginakuhaan lasing ila sini nga products. Kag amo ning himo para nga ma-distribute sa mga kauturan naton nga mabuligan. No? And you know, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule, kompleto sa vitamins and minerals from A to zinc. Meaning, isa na notang kakaon kisa, hindi nagkompleto mo sa vitamins and minerals, so incomplete. Hindi kompleto ang resistensya nga lawas mo. Pero kung may Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule ka, kag may tea pang combination, why kagidya problemaho na, nami gidya, kay kampante ka, kompleto no sa vitamins and minerals, ang imo sining lawas. Ang tea namin naman para sa may mga persona dira nga may mga hapo kag inang mga babae nga may problema sa ila monthly period. Action Hotline. Well, ito panahon diri sa ino pala tuntunan Action Hotline Saturday presentation February 8, 2020. With Action Oliver Pason sa technical side, back up karon nga si Action Elry Dotilios ka Action Dorel Cabato. Kung naman Action Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon